Ginlantaw na kano may diferensya ang sakyan. Diyan gani inspektor on board. Dumikote-kote naman to kapag tapos nagpasakanap sa iro kung dasal okay ko no. When I came to Philippines, I was very energetic, very strong, very healthy. But now, I'm like a cabbage. I'm vegetable, I'm nothing. I'm stainless. Kumpara ko na akong hindi ginit na sapat. Ang intuguro nga to. Ay kung buhay lang akong bata. Karamam daw, sobra-sobra pa mo. Ginlantaw na kano may diferensya ang sakyan. Diyan gani inspektor on board. Dumikote-kote naman to kapag tapos nagpasakanap sa iro kung dasal okay ko no. When I came to Philippines, I was very energetic, very strong, very healthy. But now, I'm like a cabbage. I'm vegetable, I'm nothing. Kumpara ko na akong hindi ginit na sapat. Ang intuguro nga to. Ay kung buhay lang akong bata. Karamam daw, sobra-sobra pa mo. Kikitaan na bisa sa sarili na lang daan. Isa ka tuig na ang nagligad, humalin sang nagluntad ang isa sa makakulugmat nga trahedya nga wala ginalauman na sang kadaman. Nga sa karon, kabahin na sang kasaysayan kag sa huna-huna sang masa. Sang Disyembre 5, 2023, ang Series Bus 6289 ang nahulog sa pilas nga bahin sang barangay Igbukagay, Hamtik, Antique. Ang insidente amo ang nagresulta sa pagtaliwan sang 19 tanan ka mga biktima. Lakip na ang driver, konduktor, kag inspektor. Kag sa pagkasalbara sang siyam ka mga survivors. Sang nagligad nga tuig, nangin mapait kag puno sang kapaslawan ang pagselebrar sang Paskwa sang mga himata nga naabandonar sang mga nagtaliwan sa pihak sang ila pagbaton sa natabo nga tanikala kag pagpaninguha nga magpadayon sa sini nga kinabuhi. Ini ang istorya sang pagpanikasog, pagpakabakod kag pagpadayon sa kabuhi nga hilway sa bingit nga kamatayon kag trahedya. Para kay Fe Marquez, iloy sang isa sa mga biktima sang trahedya. Pasado ng alas 3 sa hapon sang nakabaton siya sang text message halin sa iya anak na si Janine. Iyara na ini sa lindero Hamtik, Antique kag papauli na ining kuntani sa ila balay. Abuklat kami hasta mga poor balato mo. Mura pa tayo nakaabot. Tawga naman, hindi rin tayo bala makontak ako. Sunod ako ma'am, diretso ako ginsangan. Pag abot ko sa may ginsangan, ang duroin nga nga mga series wala pa ta nakaabot daw darwa ka series bala naglabas. Kung sa bayaw ko kay barangay kapten akon bayaw sa may ginsangan mo. Hambal ko agtunibi ang series basi kun dyan rin bal na ay wara ko nambal na pag amanaan ko nga wara daw darwa ka to ka series ng sunod-sunod. Diretso ako ma'am hospital. Tigilat ko to sa may hospital daw gasan nga balang magabiin nagaabot-abot rin ang nagahalin sa Igbukagay. Dayon wala patana, pwede ka pamangkot tambal ko. Ang palihog bitawag tambal ko para sa may kung may kontak ikaw sa may Igbukagay kung may nadararog to nga Morais Jinin nga Marquez. Yung tawagan nanda tapos kuna ang sa CPU kung na unconscious kung na karon ay kung kuna kray wala patana hilat-hilatan bal na karam abot guro burbhay ambal na. Ang malinong nga hapon nga puno sang paglaom kag paghulat sa iya anak, ginbayluhan sang pagkatublag kag pagkahangawa. Gabi na kag padayon pa siya sa pagpangita sa iya anak, tubtob sang naglabot ang tion nga iya wala binalauman. Nag-abot siguro mga past 12. Dugo rin nagabata sa murgi. Wala rin mamay, di doon na spot man galito kay last time na naging dara.
Napilpilan ta na kang ano, kang series. Last ta na nga nag-abot bala. Diyos ko. Paghalin na kato nga papano sa eskwelahan, daw ano bala tumong, Domingo bala tumong, naghalin na dyan, nagatindag ta na dyan, tapos, ambal na, ay, buhay ta na to ha, ambal na kan ay, nakaraymaan, last na lamang dyan hatid, nakon mo, ambal na karang, amo lang man tugid, kung magpano, naghagta na, nagapkap, manakon ka magpanaw. Kung sustento kag tanyos naman ang pagaistoryahan. Kang nahaya si Jenin, dayon kang after katunga lawid ron nakalipas na ang piraran kang ano, nagsitol sa ipasitol dad nandam mo kay sitol dang naman kay kunanda kung hindi ka no pag ianuhon daw buton pa kang 15 years. Kag sabi mabuhayan igid. Kung parak na kan hindi gid na sapat. Ang intuguro nga to. Ay kung buhay lang akon bata para ma'am daw sobra-sobra pa mo. Kikitaan na bisan sa sarili na lang daan. Kung balikan man ang mahilitabo antes magluntad ang insidente, nagpahayag si Nanay Fe sang kuntani posible pa nga mabuhat sa mga tinawo sang series bus 6289. Paghalin sa may Iloilo ka to, nakabati rin bala kami nga daw may mga diferensyan tong sarakyan. Tapos, kag nakita gini naman sa CCTV, man ka to nga ginhuraman na lang to kang tools nga gin tuslok-tuslok man to sa ano nga to. Kung may mga diferensya gani ang sarakyan, hindi rin daan pag anuhon, pag papanawon nun blarahaw. Duro-duro amo gani ginhambal ko nga kaduro man bi ka inyong unit. Ano abi kung ginpasaog ninyo ang mga pasahero, kagin tawgan na lang. Ay, ang mga ilabiran mamakan bata, ura tati ka mo ang to, ano, karatabo mo. Daagin panaog lang nanda, kung gusto, sana nagpaanaw, daan sanda na lang, gipanaog nanda ang mga kapsahiro. Ay, rapit, gid lang man mo. Amo, gid ganito, gireklamo ko, amal ko. Daag, gina-orient, ginatuluan ninyo yung driver nga, halimbawa, may mga trouble, ilabiran gid ma'am sa mga binukid. Kay, di ba, padulhog, hindi mo't nara makontrol gid. Once nga nag-abiriyat ng sarakyan, tuloy-tuloy na ramong madire-diretso. Kapin pa dyan kara, ito panira ko to sa may ano, sa may pilas nga to, gilantaw naman, daw diretso, gitana bala. Paghalin sa may babaw daw, harang rugto daw, hindi, parak na akin daw, hindi ako komportable gid. Kay kagamay lang gid bala. Damba pa, dapat kintaas man inanda, man anda nga, sa time nga to, duro rin gid mong nagkarahulog ng mga sarakyan. Ako gito una nakita simpre amo gani istorya ko nga halin ko to sa poultry sa dalom. Nakita ko ron ang series nga perte ka dasig dalagan na. Tiya, diyan itakin sa binit ka highway nga nagatindag. Pag makita ko. Ako sa tuod lang daw na-shock ako to mo pagkita ko. Na-shock ako. Daw hasta rito sa eskwelahan sa Pulyon daw ginahapo ako kaya hindi ko mamanakabartyagan. Siyempre kita ugid mo paano pag-impact na sa kwan sa barrier rito. Kita ugid kung paano mag-impact kag paano magluksor rito sa dalom. Ginhanturaw naman sang Kenyan National kag misyonaryo nga si Nicholas Esese ang nagkalahanabo sa malabutan sang iya huna-huna. Si Brother Nicholas amo ang isa sa siyam tanan ka mga survivors kag isa man sa nangin critical ang kondisyon pagkatapos sang insidente. Actually, anything to do with the accident, the day of accident, before accident, after accident, nothing comes to my memory, nothing completely comes to my memory. But when I gained my consciousness, I tried to ask the people around me, my caregivers and my brothers around, and they were trying to remind me that we went to Iloilo, a place called Kabatuan, and we were coming back from the burial. We were coming back in the evening, and that's when we got the accident. Personally, I don't remember, but now this is what they are telling me, and they are showing me videos and photos of what exactly happened. Nothing completely comes to my mind
on that specific day. Nothing comes to my mind. In fact, I even requested to go to the place of incident, the Hamtik. I went there on 2nd this month, 2nd November, just to try to, if I can remember something, but I still don't remember anything. When I came to Philippines, that is last year, I was very energetic, very strong, very healthy. But now, I'm like a cabbage. I'm vegetable, I'm nothing. I'm stainless, you know. Memory sometimes active, sometimes kaput. Apisar sang pagtilaw, nagasalig man sa gihapon si Brother Nicholas na maaguman ang hustisya hindi lamang para sa kaugalingon kundi para naman sa kapareho niya nga survivors kag sa mga nagtaliwan sa trahedya kag ila mga himata. I can't just go to the office of the series company alone. I need someone to take me there. So each time I tell them, take me to series company, they say, okay, we are organizing, we have to book appointment, we have to book appointment with them. We will inform you when they are ready to talk to you. But I have never gone to that series company to speak with them. And according to their treatment, I would say that someone is supposed to be held accountable and put behind the bus, because I'm told the driver died, the conductor also died. So if there is somebody that's supposed to be arrested, and even the series company, if possible, the government should ban that company to continue operating until they cater for all the victims of the accidents, because I'm told that was not the first accident. It was, I think it was among the many accidents happening from that company series liner. And if this is how they are treating the victims, then the company should even be banned from operating. Okay, I don't know if they are treating everybody the way they are treating me. I don't know, but personally, I don't feel comfortable with their treatment. Para kay Nanay Herminia, 71 anyos, humalinsang siya bata pa, madamo na sa mga aksidente ang nagluntad sa lugar, nagintunaan man sa aksidente sang series bus 6289. Ay, damo na gago, nalipat na ko kay way pa ko kalag. Ara na, may nahulog na nga, JL Bekerit ang una. Wata ko gisila. Dasun duwa ka bus, series, duwa mo ka bus nga sa Norte, biyahe na Iloilo to Kulasi, Pandan, duwa mo na. Family Express ka gano'n itong isa, lipat ko. Ang dalan kung sa diin na tabo ang aksidente, amo ang ginukit sa batuhon nga bahin sang kabukiran. May mga mataro nga bakilid, kag matingaw nga kurbada. Sang natabo ang trahedya, wala diri nagtapos ang kalisod. Apang ang lugar ang malayo gid sa sentro sang bulig, kag may limitado nga signal sang cellphone nga naghatag sang kabudlay sa operasyon sang rescue. Mga almost 8 hours no ang operation, halin sa alas 4:30 kag diyan natapos almost midnight na kang amo tong adlaw kag may mga ano pa no ang mga sarakyan ura pagid man nabel sa gilayon kag ginuna lang anay ang mga biktima natin para yung iba madara sa ospital may ngagaw kag ang iba may management of the dead man kita no nga ginpatigayon duro rin nga disgrasya nagkratabo ro diyan. Black spot area ra no nga identified natin sa atin nga mga vehicular crash no, so murang pinaka black spot no do diya sa atin nga binukid nga dalanan. Nakita naton dito nga sitwasyon kay dugangan palita makataas ang pilas nga nahulugan, that's why nga mabudlay ang gitpatigayon sa nga rescue operation kag mabudlay nga makuha ang mga biktima sa kaisang series datay. The Antique bus tragedy is
extraordinary in the sense that it resulted to a loss of a lot of lives. In fact, it can be considered as one of the bigger accidents where Balyacar Transit is involved. Ang trahedya nga nagpasibangod sa importante nga mga isyu kag kakulangan sa seguridad, partikular sa mga aspeto sang pagmaintenar sa mga pasilidad kag ang mga protocol nga dapat sundon sa biyahe. Ang common nga cost amo ang mechanical error, no? May mga deficiencies sa brakes, ang brake system nandan nag-failure, so amo ra nga especially padulog dyan ra, so nag-accelerate, no, ang anda nga dalagan kag kung hindi nanda makontrol gadiretso gid ra sa banglid kag amo ra usually nga duro ang mga casualties because sa impact. Pagrantaw before sang aksidente, based man sa panaysayon sa mga biktima, may nabatian na sila nga problema or may naglakto kabis sa salakyan kag dito sanggin check nila why na nila abigin pauntat, no, on the part sang driver or sang conductor nga may diferensya ang salakyan. In the course of our investigation and also admitted by Ceres, the driver was negligent. He tampered with the vehicle contrary to the company policies, which say that while bus is in transit and have passengers and major trouble such as that, trouble in the brake system, would have required the driver to report the incident, stop the journey, call the office, notify the office, wait for a mechanic or a substitute bus to transport the passengers. That did not happen because the driver took it upon himself to tinker with the brake system. Ang panugyan sa mga himata sa mga biktima kag survivors, mga pagpangabay nga kuntani, wala na sang kung ano pa nga sahi sang trahedya o kung aksidente, ang magluntad pa kag kabuhi nga mautas kag maulamid pa sa disgrasya. Ang kinanglan kita na kwan, ang driver na ma-focus kita na sanang My message to the series company, the management of the series company, please consider the life of people. Consider not just me, all the victims. You just put yourself, as the manager, put yourself in our shoes. In my shoes, just put yourself in my shoes, and then try to imagine if it were you. You got accident, maybe you are in Kenya, and then you got accident in Kenya, you are still in Kenya, and the company is not catering for your needs. How will you feel? Please, try to be responsible, try to take care of the life of people. Nagsugod si Ricardo sa isa lang ka jeepney, pero napalapan niya ang VTI nga mahimo nga isa sa pinakadako nga bus operator sa Pilipinas. Apang ang iya wala pagbilin sang testamento, nagbilin sang iya mga pamilya sa kasamok. Ang dalan halin sa Hamtik padulong sa Iloilo, labi na ang bahin sang barangay Igbokagay, dugay na nga ginakabalaka sang mga tabo. Kilala ini nga killer curve, kag ang kasaysayan nagapamutuod sang kadelikado sini. More or less, no, may mga limaran ka insidente ro dyan, kag ang iba ka dyan nag-involved man, no, sa mga passenger buses, kag duro man, no, mga kabuhi ang nagkradura ro dyan sa area. Ang mga debris dito sa Dalom, since 1980s pa na may nakakalahulog na damo ang mga bus. Sa piyak sang madamo na nga aksidente sa amo nga dalan, ang Department of Public Works and Highways Region 6 nagapahayag nga ang lugar hindi kwalipikado nga tawgon nga killer curve. Kung pwede lang, ayoon ko sa inyo, hindi nyo lang pagtawgon nga killer route ina. Come to think about these statistics, data will show that that section, siguro kung i-consider nato ng everyday traffic na nag-aagida, we can say na safe ang motorist nga nag-aagida. Bangod sa mga trahedya, nagdesisyon ang DPWH kag PDRRMO na magtukod sa mga alternatibo nga solusyon,
Lakip na ang plano sa pagtukod sang tunnel nga magalikaw sa mga risgo sa dalan sang madamo nga kurbada. Kang aton nga provincial government kay imong national government agency kang ahensya no kang DPWH nga mahimo no kasang ka reroute nanda dia ang dalan nga dia nga may ang pilas nga dia o ginatawag gani kang iba dia nga killer curve kay tungod nga duro na nagadisgrasya ro diyan kag maghimo no ka bag-o nga dalan nga medyo matawag natin nga safe ta na compared sa diyang existing nga dalan nga ginagamit. Sa subong, ang bus nga ginabasehan sang trahedya yara gihapon sa banglid. Isa ka permanente nga paandam sang natabo kag simbolo sang kapaltahan sa seguridad. Matapos ang aksidente, nagpatuman man ang nanari-sari nga ahensya sa mga tikang sa pagpasanyog sang safety protocols agud malikawan nga maliwat ang nahitabo. Based sa ila statement sa amon nga because of that accident, nagabutang na sila sa mga critical areas, not just in Hamtic, Antique, but in other accident-prone areas, sa mga compulsory stop stations. Kung sa diin nga before they traverse that accident-prone area, ginapauntat, ginanay ang salakyan and they make a thorough check-up of everything. Agud to nga to avert the happening of the similar incident. Kagang atin no may mga ginatingwa man kita no nga mga recommendation nga ang atin series bus no kang pagbiyahe ro diyan sa bukid early this year nagumpisa nga may mandatory stop sanda nga ginabutang ro diyan sa binukid para nga maguntat no kag mag-inspection ang atin nga mga bus driver antes nga magdiretso ro diya sa pagbiyahe sa atin kabukidan pagtour diya sa Antique. Mga measures nga gin-implement kang atin na DPWH naghimo sanda ka mga warning signs kag may mga strips sanda ro diyan nga ginabutang para nga abiso man no sa mga drivers nga reduce kang speed o kung i-check man nanda mga brakes nanda antes ro diyan sa diyang area nga ginambal natin nga delikado tungod nga sharp curve. Sa management duro ma'am kang series ang akin lang na mambalyang karanga before man ay maghalin ka mo anwa man ay yun yung sarakyan ikidaanan man kag kung may diferensya ma'am pwede man guro kaduro man kaninyong unit panawag man ay kamo panaugal ang pasahero nyo para nga malikawan natin ang mga trahedya nga nagkakaratabo. Sa likod sang Vallecar Transit Incorporated o kon VTI, ang kumpanya nga nagapanag-iya sang bus nga nadalahig sa trahedya sa Antique, may isa pagid ka istorya nga nagapadulong sa ila sulod. Ang tuman kamatuod nga inaway sang pamilya Yanson, nga nagapalid sa kumpanya sa kasamok. Sa tunga sang trahedya sa Antique sang nagligad nga tuig, ang VTI ginapamunuan ni Olivia Yanson kag Leo Ray Yanson. Si Ricardo B. Yanson Sr., ang tagapagpatukod sang Yanson Group of Bus Companies, nagtaliwan sa Oktubre 25 tuig 2015 na wala sing may ginbilin na testamento. Ang iya kamatayon amo ang nagbukas sang isa ka komplikado nga away sa sulod sang pamilya para sa kontrol sang Vallecar Transit Incorporated kag nagbungkag sa ila pamilya. Sang Desyembre tuig 2015, 2 ka bulan pagkatapos sang iya kamatayon, ang pamilya Yanson nagpatuman sang extrajudicial settlement para tungaon ang mga hiyas ni Ricardo sa iya mga manunubli. Ginbago ini sang tuig 2017 kag nagsunod sa tuig 2013 nga shareholders agreement nga nagtunga sa mga shares sang bus companies sa anom nga kabataan ni Ricardo. Apang sang tuig 2018, nagsugod niya magpakita ang mga lamat. Si Olivia Yanson, ang balo ni Ricardo, nagpasakas ng petisyon para ipaanal ang extrajudicial settlement o kung EJS. Ginpahayag ni Olivia na napilitan lang siya nga pirmahan ang kasugtanan. Nagsuporta sa iya ang duha niya kakabataan nga sinday Leo Ray kag Jeanette, ginatawag nga Yanson 2 o kung Y2. Pero ang iya apat pagid ko mga kabataan, sinday Roy, Emily,
Selina kag Ricardo Jr. nga ginkilala bilang Yanson 4 ukon Y4 naga-insister nga ang EJS lehitimo, legal kag dapat magapadayon. Ang away sa sulod sang pamilya Yanson ang mas nag-init sang Hulyo tuig 2019. Ang Yanson 4 nagpatigayon sang isa ka espesyal nga board meeting kag nagbotar kay Roy Yanson nga bag-o nga presidente matapos masiguro nga may quorum. Pero pagkatapos ang isa ka bulan, si Olivia kag ang Yanson 2 naghiwat sang isa ka stakeholders meeting nga kung sa diin nangin kwestiyon kung lehitimo bala ang proseso labi na ang angot sa isyu sang quorum. Naglapta ang legal nga lalis kag ang korte na ang nangin bag-o nga palibutan sang away. Sa tunga sang kagamo, ginkuha ni Leo Ray ang kontrol sang BTI kag ginkakas ang Yanson 4 bisan sila ang major stockholders sa kumpanya. Matapos sina, si Olivia, ang iloy sang pamilya, si Jeanette Dumangkas kag tatlo pa ang nagdeklarar nga sila ang napilian nga board members. Ang away sang pamilya ang ginpatung-an na sang Yanson 4 kag Yanson 2. Si Leo Ray kag si Jeanette kaupod si Olivia. Sa Agosto tuig 2023, gin-suspend sang Korte Suprema ang abogado nga si June Maxwell Orlina tungod sa gross misconduct matapos iya gin-certify nga may quorum sa tuig 2019 nga stockholders meeting sang kampo ni Leo Ray apang sa pagkamatuod wala sang quorum. Sang Oktubre tuig 2023, gindismiss naman sang Bacolod Regional Trial Court ang kaso nga ginpasaka ni Olivia para ipaanal ang EJS. Hinigapakita lamang nga samtang wala na anal ang EJS, lehitimo kag binding ang EJS. Ang ini nga mga rulings nagpakita sang pabor sa Yanson 4 bilang majority shareholders sang VTI. Pero bisan sa ila mga kadalagan, wala paghihapon natapos ang away. May mga apela kag bag-o nga legal nga aksyon nga ginahulat. Rason nga ang istorya sang pamilya Yanson padayon pa nga nagadugang sang bag-o nga kapitulo. Sa nagapadayon nga away sa tunga sang pamilya Yanson, nagapabilin ang mga pamangkutanon. Posible ayhan nga ang aksidente sa Series Bus 6289 may kaangtanan sa problema sa pagdumala. Ang gapungko bala nga nagadumala, legal o kun illegal. Kung illegal ang ila ginaobra, may ara bala accountability o kung sa labto ng illegal nga nagadumala sa nadangtan sang Series Bus 6289 kag sa mga biktima sa Hamtec Series Bus tragedy. Apang ang tanan nga pabilin nga mga palamangkutanon na lamang, kay ang mapait nga kamatuoran, ang mga natabo na. Isa ka tuig na karon humalin sang ginbawi ang 19 tanan ka kabuhi sa isa ka trahedya. Ang ila tagsa ka mga handom na pornada. Ang ila mga himata nga ginbayaan sa sining duta na puno sang kasakit kag kalisod. Sa pagdumdum naton sa mga nautas nga kabuhi, kabay nga ang makakulugmat nga kapalaran sang Series Bus 6289 kag mga sakay sini ang magserbe nga leksyon sa aton tanan para hindi na madugangan pa ang mga kabuhi nga mangin kabahin na lang sang mga sugilanon.